Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato mga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, background sang ginpatay nga pulis, ginausisa karon sang Police Station 4. Pag-usar sang earphone samtang nagamaneho kag nagatabok sa dalan istrikto nga iga-regulate. Sa balita nasyonal, Trillanes mahimo arestohon pag-abot sa airport. Presidente Duterte pakahuyan ang mga tao kag kompanya nga involbado sa korupsyon. Sa balita international, World Health Organization pag-umpisa na ang pag-imbestiga sa coronavirus. Sa balita sa sports, NBA ginako nga dako ang ilapierde bangod sa kaakig sang China. Balita entertainment, Angel Locsin ginpathag kunya wala niya ginpermahan ang renewal contract sa ABS-CBN. Samtang sa balita special ato naman pag-istoryahan ang nagklainlan nga rason kunya nagakaguba ang pag-abyanay. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Pebrero 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northern Luzon na lamang ang nagakapektuhan karon sang amihan. Sa weather forecast sa pag-asa sa nasunod nga 24 oras, magalumon nga panahon ang may eksperyensyahan sa Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley nga may yara nga pag-ulan bangod sang amihan. Ang Metro Manila naman kay iban pangabahin sang Luzon ang mangin magalumon man ang kalangitan kag mayara nga isolated nga pag-ulan. Sa bilog ng Visayas kag Mindanao naman maka-eksperyensya sang isolated nga mapag-ulan bangod sang ginatawag nga easterlies. Bangod sa amihan, ginabata karon ako ng gulpi nga pagbubo sa ulan ang ma-experiensyan man sa hapon ukon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga detalye na sa aton mga balita lokal, ginausisa sa karon sa Police Station 4 ang background ni Patrolman Eric Alcosaba, ang pulis nga nag-absent without official leave o kung awol nga pulis sa posibilidad kung anong maangot nga kaso o kung ano ang maangot sa kaso sa pagpatay sa iya. Sunod kay Major Rainante Homokan, ginpahayag sa asawa ni Alcosaba nga nagatrabaho ang biktima sa isa ka construction firm, apang wala paribaluan kung diri sa siyudad sa Bacolod o kung sa iban nga lugar. Duha pa ni Humukan, ila pa ginausisa ang dugang impormasyon kung daw ano kalawig nga nagtrabaho sa construction firm sa Alcosaba, kalakip na ang posisyon sa ni. Samtang, nagalaom si Humukan nga makakuha sila sang dugang impormasyon angot sa identity sa mga persona nga ginaligar nagasunod-sunod sa kay Alcosaba antes pa natabo ang insidente o pagpatay sa iya sadtong Sabado sang hapon. Na-interview ko na rin yung ang wife niya, but still wala, hindi pala siya masyadong secretive ang aton nga victim. So ang iya lang nahambal sa aton na may naka-mention lang daw yung husband niya na mayroong nag-aaligid-aligid sometimes kung sa kanya. Si Major Rainante Humukan sa Police Station 4. Ginbulgar sa asawa ni Patrolman Eric Alcosaba kay Major Rainante Humukan, hepe sa Police Station 4 nga antes pa man natabo ang insidente na mensyonar sa biktima nga mayara sa nagasunod-sunod sa iya. Sunod kay Humukan, ginpahayag sa asawa ni Alcosaba nga hindi man bukas sa ilang biktima, magluwas na lamang kung ang tupiko ang angot sa pamilya. Dugang panihumukan, may hibo nga makahatag sila sang dugang impormasyon sa tion nga makapangayo na sang kopya sang CCTV footage sa isa ka gasolinahan malapit sa lugar sang krimen. Ginatutukan sang kapulisan ang tanan nga anggulo subong man ang issue sa illegal nga droga matapos unang na-report nga ang ngalan ni Alcosaba ang nalakip sa supplemental affidavit sang sadto anay self-confessed drug bagman nga si Ricky Sereno. Si Alcosaba nga awol nga pulis ang gintiro sa Dalan Burgos Circumferential sa Barangay Villamonte sa Pebrero 15 sang hapon. Kapin-apat ang mga suspect sa krimen nga nagpalagyo sakay sa puti nga SUV. Lauma naman nga magsanag ang Bacolod Silay Airport Access Road o kung basar karon nga tuig. Ini kasunod yung painana sang pondo sang Department of Public Works and Highways ang pagbutang sang solar light sa basar. Ginpaatag ni Congressman Greg Gasataya
Ang basahan ang nag-cover sa Lone District sa Bacolod kag 3rd District sa dalam ni Congressman Kiko Benitez. Wala pa may bulaan ni Gasataya ang pondo ng painsang gobyerno nasyonal sa mga proyekto apang ginapaabot nga na ipatuman karon nga tuig. Sa madumduman nang madulom ang pila ka porsyon sang basaar kasunod nga ginpangkawat ang mga linya sang kuryente. Duran na sang DPWH ang pagbutang sang additional siguro nga mga solar lights para magsanad ng Bacolod sila airport access road. Solar. Wala pa man sila kambal kung pila ang pondo but sila na kunong bala. Nagapangabay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa traffic o kung Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw nga istriktong ipatuman ng ordinansa anggot sa pag-regulate sa pag-usar sang earphones sa pagmaneho kag samtang nagatabok sa dalan. Ini ang nabase sa ginaprubahan nga resolusyon sa konseho nga gin-author ni Councilor Simplicia Distrito. Sunod kay distrito, dapat istrikto nga ipatuman sang bitaw ang City Ordinance No. 592 Series of 2012 nga nag-regulate sa pag-usar sang earphones samtang naga-drive kag nagatabok sa dalan. Ginakabig ni distrito nga distracted driving ang pag-usar sang earphones samtang nagamaneho kag delikado naman ang pag-usar sini samtang nagatabok sa dalan. Sunod sa konsehal, tuyo sini nga dakpo na nagalapas sa ordinansa kag masiguro man ang safety sa mga motorista kag nagatabok sa dalan. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, naghatag na sang 2.5 milyones pesos nga inisyal nga bulig pinansyal ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sa bago nga tourist destination sa siyudad sang Cadiz nga natawag Dalayapan Eco Park sa Cafe Darko. Sunod sa chairman nga si Gilbert Abayon, ining kabahin sa 5 milyones pesos nga una pasalig ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. sa naligad nga 2019. Duman pa ni Abayon ang 2.5 milyones pesos ang nahatag sa Oktubre tuig 2019 sa idalom sang administrasyon ni Gobernador Eugenio Lacson sa buligman ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Ini ang kantidad ang gingasto sa magpatukod sa viewing deck kag swimming pool. Nagasalig si Abayon nga matigayon naman ang dugang nga bulig pinansyal agud mas mangin matahumpa ang mga destinasyon nga ginadumalahan sang Dalayapan Agrarian Reform Cooperative. Ini ang hamtang sa 251 hektaryas nga propiedad nga ginapanagiyahan ni Rodolfo Gamboa sa barangay Kaduaan, Cadiz kag ginhatag sa matrabahante sa mga lugar. Nag-umpisa ang operasyon sini sa tong Mayo 8 tuig 2019. Ginpanawagan sang Suyak Island Ecotourism Attendants Association sa Maritime Industry Authority nga padasigon ang paghatag sang lisensya sa 11 ka mga boat operators nga naapektuhan sang temporaryo nga pagpauntat sang Philippine Coast Guard sang biyake padulong sa Carbon Reef siyudad sang Sagay. Sunod sa presidente sang asosasyon nga si Noli Borlan, apektadong ila palang abuyan bangod sa kapin 500 ka motorista ang nadula sa kadamuon sa mga pasahero kada semana umpisa sang gindumilian ng biyake. Dugang pa ni Borlan ang pagdumili ang ginpatuman kasunod sang trahedya nga natabo sa probinsya sang Guimaras sa Desyembre 2019. Sa karon tubtub lamang sa Suyak Island ang biyake sa Masalakyan o Konsakayan. Ini nga isla ang ginadumalahan sa among asosasyon sa Barangay Tabao, siyudad sang Sagay. Sa kalapusan nga bahin sa atong balita lokal, kapin 48 na ka mga 48 na ka mga barangay sa siyudad sang Bacolod ang nakatukod sang Barangay Health Emergency Response Team angot sa kampanya kontra Coronavirus Disease 2019. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzalez, trabaho sang sining team nga mag-monitor sa mga nagagwa kag sulod sa kada purok o kon barangay. Karon nga adlaw Lunes, magasapol ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mga katapos ang BHERTS sa Mascara Hall sang Bacolod Government Center. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang Interagency Task Force, wala sang bago nga patients under investigation o kon PUI nga gindala sa ospital sa Bacolod kag estable naman ang kondisyon sang 5 ka persons under monitoring o kon PUM. Una na nga ginpahayag ni Mayor Evilio Lunardia nga hindi dapat nga magkampante sa kampanya kontra COVID-19 sa piyak nga wala na sang patients under investigation diri sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 17 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Sa ato naman nga problema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sistma na kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga,
goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santong Survey Capsule ang niwalawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santong Survey Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Dr. Mel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan, responsable.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginako ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga mahimo arestuhon si anay Senador Antonio Trillanes IV pag-abot sini sa airport bangod sa ginapakatubang nga kaso sa conspiracy to commit sedition. Apang bisan pa nga posible arestuhon, ginpahayag ni Drilon nga kinamatarong ni Trillanes nga magatubang sa korte nga magpiyansa bangod bailable ang iya kaso. Suno pa kay Drilon, makapaayo man kay Trillanes nga magatubang sa korte kag hindi pwede nga wala siya diri sa Pilipinas kung magpiyansa. Gin-ehemplo ni Drilon ang kaso ni anay First Lady Imelda Marcos sa din pag-abot sa Pilipinas, ginatagan gilayon sang warrant, akong ginserbihan sa gilayon sang warrant, apang sa Sandigan Bayan gindiretso agud makapiyansa. Ginklaro ni Drilon nga hindi kinahanglan nga pusasan si Trillanes pag-abot sa pungsod, magluwas na lamang kung luyag nga pagkahuyan ang senador. Duha pa ni Drilon nga bilang isa ka senador, si Trillanes ang nagakadapat man nga hatagan sang respeto. Ginpahayag ni Senator Bongo nga makabaton sang patas nga pagtrato ang giant network nga ABS-CBN in kaso makalabot na sa Senado ang pag-aproba sang prangkisa sini. Sunod sa senador, hindi siya anay magkomentar bilang mamalidha bangod sa tion nga maaprubahan na sang manubo nga panalgan sang Kongreso ang hagna kag magalabot na sa Senado didto na siya magadesisyon pagi sa pagboto kung bala nagakadapat nga i-renew ang prangkisa sang ABS-CBN. Ang hagna nga tuyo palawigon ang prangkisa sang ABS-CBN ang nagapabilin sa House Committee on Legislative Franchises kag naibaluan pila na lamang nabilin nga inadlaw antes ini nga mag-expire. Samtang ginpahayag naman ng Vice o kon Presidente o kon Senate President Vicente Soto III kag Isabela Representative Antonio Albano nga existing franchise ng ABS-CBN ang magadugay tubtob katapusan nga adlaw sa 18th Congress sa Marso 2022 magluwas na lamang kung magdesisyon ng Kongreso ng ibasura ang renewal sini. Nagapilar sa bulig sa International Court ang mga Pinoy nga nakabase sa Hong Kong nga na-stranded sa Manila bangod sa patuman nga travel ban sa Pilipinas bangod sa coronavirus disease 2019. Ang grupo nang nagapilar nga tugutan sila nga makabalik sa Special Administrative Region sang China. Naibaluan nga isa ka kindergarten teacher sa Hong Kong nga si Jones Ortega ay nagpahayag nga ilang Facebook group nga #StrandedPH ay nagpadala sang apelasyon sa International Court of Justice sa The Hague, Netherlands atong Huwebes. Ang mga grupo ang inalakipan sang 1,000 ka mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Ginmensionar niya nga ang mga Pilipino sa Hong Kong ang may nagkalain-lain nga trabaho kalakip na ang mga manunudlo, mga engineers, entrepreneurs, designers, mga piloto kag flight attendants, journalists kag domestic helpers. Doon pa ni Ortega nga ang mga OFW nakahanda nga magpirma sa isa ka waiver kung tugutan sila nga magbalik sa Hong Kong sa tunga sa paglapta sa COVID-19. Ginatos ka mga Pinoy nga crew members sa Japan ang natalana nga repatriate sa Pilipinas. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, may ginahimo na sa karon nga repatriation process para sa kapin 500 ka mga crew members na gin-quarantine sa cruise ship. Ini ang ginhimo nga palayag ni Bello matapos ang hambal ni Japanese Health Minister Katsunobu Kato nga nagsaka na sa 355 ang positibo nga kaso ng coronavirus disease 2019 sa mapasahero kag crew sang Diamond Princess. Samo nga kadamuon 38 ang wala nakitaan sang sintomas kagay sa hilanat kag pag-ubo. 11 na ka mga Pinoy sa mga luxury ship ang nagpositibo sa virus. Sunod kay Bello, nagpakig-angot na ang agency sa mga Filipino crew members angot sa pangabay ni Health Secretary Francisco Duque sa posible quarantine facility sa ilang pagbalik sa Pilipinas. Ang mga pasahero ang magatiner sa cruise ship tubtub Pebrero 19 nga katapusan nga adlaw sa quarantine period. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya pakahuyan ang mga imbulbado sa korupsyon sa tuyo nga maproteksyonan ang interes ng publiko kag ang pondo sang gobyerno. Ginpahayag ni Duterte sa isa ka kahiwatan sa Cavite sa itong nagligad nga Sabado, Pebrero 15 nga nagpasiguro ini nga iya pakahuyan ang mga individual o kompanya nga imbulbado sa korupsyon.
Liwat ning palayag ni Duterte ang zero tolerance sa korupsyon kag hindi man ini magduwa-duwa nga tampaon o kung sipaon na mga public servant nga mga korap. Suno kay Duterte ang papagigaway kontra korupsyon ay sa lamang sa iya mga promesa sa ini nagpapili sa pagka-presidente. Ginpaatag ni Duterte nga wala sang government transaction sa iya nga talatapan nga involvado ang kwarta kag iya ini ginatugyan sa iya gabinete. Una na sadto ang ginpahalin ni Duterte ang pinakamopisyal sang gobyerno bangod sa ginaligar korupsyon kag irregularidad. Ginpahayag ni Communist Party of the Philippines President Jose Maria Sison nga maghimo nga naging pinakamaayo nga chief executive si Presidente Rodrigo Duterte kung gintutukan sini ang national sovereignty kag territorial integrity kadungan sa pagtibong sa ekonomiya kag social reforms nga mas sobra 50 katuig na ginpanawagan sa komunista nga grupo. Ini ang reaksyon ni Sison sa pag-anunsyo sa presidente nga pag-terminate sa Visiting Forces Agreement o kon VFA sa Estados Unidos. Ginengganyo man ni Sison ang presidente nga imando sa China ang pagpauntat sa artificial kag militarized island nga gintukod sa exclusive economic zone sang pungsod sa West Philippine Sea kag dapat sundon ang Beijing o kon sang Beijing ang desisyon sang UN Convention on the Law of the Sea kag International Arbitral Tribunal nga nagapabor sa Pilipinas. Dugang pa ni Sison nga kung mahimo ini tanan ni Duterte, posible nga magasaludo siya sa presidente. Positibo naman sa polio virus ang Butuanon River sa Mandawi City sa Cebu matapos ang test ng Research Institute of Tropical Medicine. Sa statements ng Department of Health, nagapakig-angot sila sa karon sa World Health Organization angot sa nagkaigo nga vaccination response nga patigayunon. Nagabulig man ang DOH sa mga syudad sa Cabanatuan kag Mandawi nga pasanyugon ang acute flaccid paralysis surveillance capacities. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, may mga ebidensya na nga padayon nga magalapta ang virus kag tuyo nila nga maksyonan ang mga ma-diagnose kag mabulong ang tanan nga posible kaso sang polio. Una ang inkumpirmar sa DOH ang ika-17 nga kaso sang polio sa pungsod nga isa ini katuig nga bata nga lalaki dito sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Sa katapusan nga Balita National, nasalbar sa motoridad ang 25 ka mga kababainan, lakip ng isa ka menor de edad sa separadong operasyon nga ginapatigayon sa 5 ka mga resto bar sa Valenzuela City. Ang mga babae ang ginpatrabaho bilang guest relation officers o kon GRO sa bar. Sunod kay Police Captain Marisa Arellano sa Women and Children Protection sa Valenzuela PNP, naaresto man ang 4 ka mga lunsay floor manager sa mga ginsulod nga bar. Ginpatigan ang grade sa mga barangay sang Dalandanan, Malanday, Karuhatan, Paso de Blas kag Malinta. Na diskobrihan nga lunsay wala sang health permit ang mga naluwas o nasalbar nga babae, pati na ang mga naresto nga floor managers. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:31 sa aton naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap aton nga inarekomendado sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagahatag alibyo sa mga itom lang nga parte sa imong lawas, inang itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas sa imong guya kag bunggod, mahatagan nila sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Pag-imbestiga sa coronavirus, pag-umpisa na sa World Health Organization, samtang NBA, ginako nga pierde ang NBA bangod sa kaakig sa China. Kag sa atong Balita Espesyal, mga naglain-lain nga rason kung nga nagakaguba ang pag-abyanay. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Santon Plus Herbal Oil.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa ato naman nga Balita International, pag-aumpisahan na karon nga adlaw sang World Health Organization o kung WHO ang pag-imbestigar kung paano naglapta ang coronavirus sa China. Pagkabugusan sang 12 ka mga international kag WHO experts kag pila ka mga national experts gikan sa China. Pagatunan nila ang pila ka mga datos kag magabisita man ang maini sa 3 ka probinsya sang China sa diin nagumpisa ang mga virus. Suno pa sa WHO ang mga pamaagi ang paagod may baluan nila kung ano ang madason nila nga tikang angot sa paglapta sa mga virus. Hindi naman kaupod sa pagpadulong sa China ang US Centers for Diseases Control and Prevention bangod wala pasing sabat ang China sa ilatanyag nga bulig umpisa nga nagpadala sang sulat sa tung bulan sang Enero. Sa balita naman sa patag sang pagdegosyo, magapatuman sang buhin kag dugang sa presyo sa mga produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Sa abiso sang Shell, Petrogas, Sea Oil kag Clean Fuel, may dugang nga 35 sentimos sa kada litro sang gasolina. Mabuhin na naman sang 10 sentimos ang kada litro sa ina diesel kag kerosene. Epektibo ang oil price adjustment sa Shell, Petrogas kag Sea Oil sa buwas nga adlaw Martes. Humalin lasay sang aga. Magasugod naman ang pagbago sa presyo sa mga produkto sang clean fuel sa Miyerkules, Pebrero 19, mga alas 12:01 ang takna sang kagahon. Ginalauman nga mag-anunsyo man ang ibang pang kompanya sang langis sang pagbago sa presyo sa ilang mga produkto sa petrolyo. Sa ato nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 56 sentimos. Ang Hong Kong dollar may 6 pesos kag 51 sentimos. Samtang ang Singapore dollar may 36 pesos kag 34 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, nag-explain sa karon si Angel Locsin kung nga wala iya pa ginapirmahan ang iya nga renewal sang kontrata sa ABS-CBN. Gali kay Action Boy, kay ga-prepare siya sa iyang wedding. Okay. Yes, di ba lapit na siya. Abi ko ano mo sinisang nga sa mag-renewal niya kada mo sira naman na. Hindi mo na masiraya. Hindi hambaya na Action Boy, hambaya I may have not renewed my contract with ABS since I'm preparing for my wedding. But these men, yes, wala ka balo. Balo ka lang gid ko. Mabalaan ko lang ako magpadala na sang invitation. Invitation sa imo. Kay sang last nga Valentine's Day bala sang 14, siya Action Boy, nag-post siya sa Instagram upod ang iya fiancé nga si Neil. Hambal niya nga doka last day of last Neil Padilla? Hindi. Daniel na Padilla. Neil Arce Action Boy. Check to Arce. Neil Arce. Base bala Neil bala ha. Wala ingan Neil bala. Siya nag-post siya Action Boy. Hambal niya nga amo na kuno ang ila last bala nga ila last nga Valentine's as girlfriend and boyfriend. Kay next year na sila mga asawahan. Correct man. Te amo nang reason Action Boy kay basi bala abisang tao nga wala nag-renew sa Angel kaya basi amo tong rason bala Hindi amo na. Hindi. Amal Angel, I will stand for them gid ko no ya. Showbiz personality na si Neil Arce. Hindi, do director ni siya Action Boy. Director. Tutod ni Pop. Pop Cola. Talaka. Giya. Okay lang na siya Action Boy. Ang importante yung buhi. Okay, importante kung buhi ka. Importante ka. Kaya basi buhi ka lang. Hindi ka man importante. Sad. So, importante. Buhi ka, importante ka. Ano man? Nalita sa sports. Ginapaabot na ni NBA Commissioner Adam Silver ang pila ka milyon nga pagkapiyerde nila bangod sa kaakig sang China. Resulta ang mga kaakig sang China sa tweet sang General Manager sang Houston Rockets nga si Dorel nga ginsuportahan ang Hong Kong pro-democracy nga nagaprotesta. Sunod kay Silver nga hindi magnubo sa $400 milyones ang ila pierde bangod sa natabong insidente sa tuong Oktubre. Bangod sa sining insidente, ginpauntat sang pinakadako nga TV network sa China ang pag-air sa mga hampang kag bisan ang mga exhibition games sa pungsod ang hindi na madayon. Nagalaong paghapon si Silver nga magabago pa ang pensar sa China kag makabalik sa pag-air sang mga hampang sa amo nga pungsod. Balita
Energy, Action Boy. Happy Monday. Happy Monday. And it's February 27. 17 pa lang. 17 pala. Excited. Okay. Nga man. Sige lang. Dumigil na paminsar ko eh. Sige. Paminsara lang anay Mayo, samtang may greet ka, ano? Wala man. Though, I think somebody kilala ko do may birthday sa mong adlaw. Sige lang, panamdom isigurduhon ko anay kay basi bala kon kuryente. Basi naka-birthday sa last year ha. So, subong adlaw Action Boy, ang ato niya balita espesyal, aring mga... Doon isa may nagtuktok. Wala tao. Wala kayo naka-on ako. Tamo namin nagtuktok. Ato niya balita special Action Boy, aring mga nagkalain-lain nga rason nga nagakaguba ang pag-abyanay o kon friendship. Hindi friendster, friendship. Friendly. So, kay man Action Boy, bisan ano pa ka, may ragid Action Boy, bisan ano pa ka dugay inyo nga friendship once may dumaguba Action Boy, once mag-uli ay ka mga duwa. Do ka rare na Action Boy nga duga amo gyud pa nila treatment. Wala hindi yung line dito na. Dokon sa kon pa daw may balana na. Balana. Ano ganito? Lang kon sa may litik na bla. May litik. Hindi na saya bilog. Fix gid. So medyo tayo na nga mga awkward moment. May mga inhibitions na. Do talagsa ng Action Boy ang do gabalik gid kung ano ila treatment sa una sa isa kag isa. Kasi una sang friendship pagid ka mo. Pagkita na niyo matawag sa imo girl abi mo, di ba? Pero kung sa mga kay medyo may bala na doors ng ako na sa, di ba? Ma-hurt ka na ya. Ma-hurt ka na. Lain pag kang Dorel ng balon. Katigaw na. Sa Dorel pagila Dorel. Siling ka gid Action Boy. So dapat do ka Dorel lang. Dorel. Kanami man. Hindi ang Dorel ti kon pa ka mo na medyo may litik na sa mga girl gadya daw ka friendship kinasin niya no. Do wala pa ko sa girl, friend yung tawag ko girl. Girl. Ha? Kayo ka kung ang girl do ka plastic. Gali. Wala pa plastic. Di ba? Igi. Agi. Agas. Na, mama na. Karak man. So mga ko na Dorel or Doors. So medyo tayo na nga difference. Mabala man akong may kakig ko si mo. Kaya di ba kitawag ko si mo ya Kagawad Nations, Kagawad, Action Boys, or kung aki ko kasi mo, boy, mabalaan mo lala. Kung nga mo na gina, ha? Or kung super kay kakig na yung Renato. Amo na gina, friends, liwag. Okay, so Action Boy, ang mga pila ka mga rason nga nagakagubang friendship. So Action Boy, pagkaguba sang trust. Amo ginang pinaka-importante Action Boy sa friendship ang trust. Kaya kung wala ka sang pagsalig sa imo abyan, hindi ka ba abyan duwa, no? Lang kamo lang tani between you lang sa inyo ang ginahambalan tapos gulpin lang may ato na to na at naglapta na to sa tindahan. Tinda. Kumbaga sa imo mo lang friend ginamba nga may hubag ka. Then pag abot sa inyo office nagambal siya nga uy nga leave ka kay nahubagan kay gali. Ito pa ka hubag. Ito siya nung pala naging sugiran ko. Siya nang sugiran ko. Nga ang ako ng mga co-workers gambal na kumusta nang hubag mo? Nan kalain no. Parang bako kang. Tapos wala ka po sa tindahan. Makalma baka. Kaya nag-leave kaya kambal mo nahilanat ka lang. Tapos pag abot na yun ang hubag mo. Kalain. Nasunta manindahan kaya sila yung isang nagbigay isda niya tindahan mo sa hubag. Ay kalain. Pati pag-idya mo nabaligya isda. Action Boy. Nakabalo? Grabe. Kay Suki man to sa imo friend. Naging sugiran. Niya ay kami guhay gilisin yun ni Dorel, no? Ay kaluluin na ba siya? Kintubuan hubag. Purya palayo lang sa hubag. Kino kasakit. Ang kontra na gani. Kaya doon pakadto na gani sa bakukang. Wala kalay. Ang bakukang Action Boy hindi dan ma-erase, no? Sad. Kapin pa kung do coins ka na ko. Ano nagaya, kadamo, simusang coins. Kasi siliwa ka dabi. Kasi ba sa wala mo ko di coins. Sa tiil mo. Yung mga tagawa mo, di ba? Kalain. So, doon ang trust. Muna. So, dapat. So, dason sina, ang imo friend din sa kabalo nga may coronavirus ka na. Muna. Kita palugid sa gaya. Tsaka. So, mga Action Boy, dapat hindi git paggubo ng pagsalig sa iyong mga abyan sa imo, di ba? Kaya kaupod mo man sila Action Boy basta imo nga mga milestones sa life. Depende Action Boy kung di mo sila nakilala, mayroon childhood friend mo gidya, mayroon classmate mo sa college. Bosom friend panawag nila.
Yara nga since birth ya. Binay na kamo mo. Classmate ikaw mo ya. Classmate ikaw mo. Pareho ka mo course sa mga na. bata ka mo, pareho ka mo course, pareho ka mo eskwelahan, pareho ka mo sang ginakadtuan, pareho ka mo boyfriend. Ayaw mo na. Kika-friend sa sinyo. Over ka friendship ha. Maga mo na action boy friendship over na resulta. FO na action boy. Amo na ginagaro nga friendship yung perti na gina. Isa lang ka mo ka boyfriend. Muna. Isa Isa lang ka mo ka kutsara tinidor, isa ka mo ka toothbrush. Wow, very friendship. Kalain, so yung wariyo lang toothbrush. So, next action boy, tuman niya pagpamintaha. Correct. Kaya tungkol sa friendship nyo. Oo. Tapos yan lang pirmiya kada may kuha ka. Hulaman mo lang pirmi, hulaman. Kaya tungkol friends mo. Tapos meron man niya, doon ta si ano bala kay gapang libre na siya. Oo, siya na yung magastuya kung kuha niya. Oo, agaron sa bala. Tedo ka over. Kisa ma-feel man abla sa yung friend. Oo, ay, ginano na ko nila. Ginahagad yun ako digili. Kaya parang nga ako may magasto. Kaya pag napagbayaran na yun, alert na, bayad na. Nakakawawa na tayo, no? Ti ikaw man yung ano yan, medyo may kwarta ka man that time. Super bayad ka man dayon. Pero kung may kwarta, sila wala kang lagi invite. Hindi na yung ano yan. Correct. Gulga makita mo sa Facebook. Kaya tugol sila sa kuano nga. Wala hindi ka upo sa man. Wala ka Galit kayo mag-uwas lang kakuha sila nga bonus. Oo. Tapos wala kayo mo yan. So, lapit naman. Pagkaubos gasto sila bonus, sagaran ka na nila. Oo. Kaya ikaw na ang mabayad. Kaya wala mo pa magasto bonus mo, kayo kakaupod mo. Muna. Kalain, So, next action boy, aring rare malang ni actually subong kay may Facebook na kadula sang komunikasyon bala. Pagkadula sa komunikasyon, pero kung wala man ka mula inay buot pagdula sa inyong komunikasyon, do ka okay, malang yapon, di ba, kung magkita ka mo. Oo, pero may arakis nga, wala na ka mo communication, duwa, ti may doga, ano-ano, sang storya, duhul-duhul, lungit-hungit. Diba, sang storya. Pasa-pasa. So, amo na. And then, next action boy, hindi kabalo mamati. Siya lang gini dapat yung correct. Amo na siya ka bongga. Nga, kumbaga, bisan iya na sala, hindi siya mamati sa imo yung action boy. Tapos nagawag ka pamati si mo yan eh. Kasi ka bala nga, oy friend, balo ka nang nagkadto ko bala sa amuniho, kanami galito. Tapos sabto niya ka nga, ato ko to sa nagliga diya sa kwan niya, nagkadto. O siya mati si mo yan, do. Siya ka pamati. Mo silingon lang inasugid mo siya, do. Siya ka react. May ara man siya nga iyam. Muna. Sumamba siya. May sugid man siya. Oo, sumamba siya. Ay, kalain siya nga friend. Ito yung maguba din ng friendship. Nablang daw kay excited si imo nga sugid si imo nga may bago nga boyfriend bala. Mas din ka iyang istorya iyang niya boyfriend. Dapat mamati ka. Mag-istorya sa bagong boyfriend. Mati ka gina niya. Kaya ba si imo bala? Kaya ba si bala imo boyfriend ng bago nga boyfriend? What a friend daw. So di na siya gano. Describe abe. Describe abe. Ito mo. Tall, dark, and never mind. Yes. Never mind. Basi to ba, mamatian mo. Kaya basi bala to naging istorya nga boyfriend, imo nga boyfriend. Tapos ulihin mo na mabalaan. Dapat namati ka to siya. Wala mo mabalaan kaya wala ka ga? Pamati. Correct. So, ang muna siya, action boy, ang pila sa mga kuan ka daw, pila ka daw, pero pareho ka man sa mga kuan na. Sa mga iban nga mga konsihal, sa iban nga mga senador, bala nga may lima kapi, ano nang lima kapi, bala, 5 piece. So, may 4 piece. May 5 piece. So, may 5 piece pag idya mo. 5. Ano na siya? Kasi una, 3 na mo, pungko, kumati, pauli. Subong niya. Subong niya, apat na sa sungulihin. 4. Pungko, pamati, pamahaw, pauli. Subong niya. May kalima na lipat ko siya kalima. Kanya may 4 piece na malima. Kalima. Pungko, pamati, pamahaw. Ibuin na lang. Pamahaw, panamyaw, pauli. Muna. Or di pa, pungko, pamate, puli. Pamahaw, anay. Pamahaw, puli, pakuno-kuno. Ay, kalay. Kuno-kuno, nga nakapamati siya. Diba? Pero wala. Gamamo. Magkumang koton, tati ano to, ano? Ay, si ano to, ano? Chika-chika na dayan. Correct. Importante, hindi magsumbagay. Importante. Ang mga konsiyan. Kasi magsumbagay, wala liwat, how? Kaya sumbagay man, sumbaganay. Sumbagay lang kuya, para naka-shortcut lang. Di ba? Kaya importante. Sumbaganay. Buhay. Kakapoy na sila. Importante
importante ano lang, alive. Alive. Para bago naman. Alive and important. Yes. Parang ito, kung sa bala, importante, buhi ka, Alive. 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 Sige, okay? Okay na, okay na. Mga friends mo na. Oo. Kay Action Boy, kay nagapag-greet to kagina si Ate May, ang iyagid nga papa Action Boy nga si Tatay Nestor de la Cruz dira sa may barangay Handumanan sa Block 7. Yes, good Every morning. day sila pamati sa aton. Good morning dira sa inyo. Kagkay, say mo nga friends, wala ka na friends. No? Damo eh. Ako lang may friends. Prepara pa ko para ko mahurapos ka. Feeling ko ginapanumdo mo kung sino pag ginang mo i-greet. Diba? Sa kay pag Action Boy kay sino ni Galiman, hindi na tuman. Kada mo sung pag great na great nga hindi to Si Chris Simon Bilaong bala Simon. Sino na sa? Ang friend ko ni siya nga manog pare. Okay. Tusubong sa Ateneo, no? M. Samoso, good morning. Kagawad Ulay Abalahon. Ang tinakadamo kwarta nga kagawad sa barangay Kabug. Bongga. Kay Lily Uligo, Action Boy, dira sa MM's Bunny Cafe. Nakakadto ka na to sila ka coffee shop? Yes, nakakadto na ko to once. Pero ang bayas ako magkadto ko to ng liwat, ilibre niyo ako ng pamahaw. So, kanami ka makadto ko to, no? Nagligad, nagbayad ka ako? Ano ba yun? Okay, wala siya. Wala siya. Ang gawan tayo, bata. I-text mo sana before ka maganto. Sige bala. Giselle Franco, kasi nga pakapidira sa may Maaw Public Market. No? Good morning. Gawad Mira Polidario, good morning, man. Feby Alvarez. Yes. Sa ito niya... Rose Wener, kag Lilian Bermudez, mga friends na kon. Good morning. Sige. Ari kay Elf Smart Salcedo, Action Boy, good morning. Nagamonitor sa Satanza, Cavite. Kay Nonoy Tajones, kay Anil Centineo, kay Edmar Diquilia, kay... Sino pa na eh? Hindi na makita sa ako ng iba, Action Boy. Wait. Sige. Ay, wala siya up here. Okay, sige. Good morning, thank you, Ked. Sino pa? Si Neil Centineo. Gwapa ka kuno to si Maine Mendoza. Ay, ang bot. Doon nahuya. Wala si Maine. Si Maine na nahuya doon. Muna gani nga kita mo do ka idol ko man sa imo. Idol ko ba si Maine? Ay, kalay. Kay Razel Action Boy, kay Bia Jonathan, Gina Fe Papasin, kay Sherlyn Oro Javier. Kanais gidya gali isang tumungtong Action Boy na nakalaga kami to kagabi. Ay, good morning dira sa taga tumungtong sa mga barangay officials naton dira kay Kapitan, kag sa mga kagawad, good morning. Mayor Marvin Malacon, good morning. Yes, good morning. Kag kay amigo naton ang chief of police na bala? Sir Binoman. Sir Yes, Binoman. good morning. Agaman. Okay. Sige, kita. Na. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.